Himuon naman naton ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga Before and After Matching Game. Buot silingon sang before, antes, kagang after, pagkatapos. Sa sini nga buluhaton, aton iangot ang mga butang base sa kung ano ang ila itsura antes gingamit pakadto sa kung ano ang ila itsura pagkatapos gingamit. Una nga laragway amo ang lapis. Ano ang itsura sang lapis antes gingamit? Husto, laba pa ang lapis. Ano naman ay han ang itsura sang lapis pagkatapos gingamit? Ini bala? Ining ikaduha, ikatatlo, o ang ikaapat? Husto. Nagamay na ang lapis. Sunod amo ang liso sa misitira. Ano ang itsura sang liso antes gintanom? Husto mga bata, wala pa sa mga dahon, kagamay pa, kagbilog. Ano naman ay han ang itsura sang liso pagkatapos tanom? Ini bala? Ini o kunang ini? Very good mga bata. Nagtubo na ang mga dahon sa liso. Sunod nga laragway amo ang kandila. Ano ang itsura sang kandila antes gingamit? Insakto, laba pa ang kandila. Ano naman ay han ang itsura sang kandila pagkatapos sindihan? Husto liwat, nagnubo na ang kandila. Kagkatapusan nga laragway amo ang sorbetes o ice cream. Ano ang itsura sang ice cream antes ginkaon? Oo mga bata, damo pa unod ang ice cream cone. Ano ang itsura sang ice cream pagkatapos kaon? Insakto, nabuhinan na kag nagjutay na ang ice cream sa cone.